Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Un Jardín a Prela Muson for Men and Women. Iyan siya ni Hermes. Pwede ni siya panlalaki, pwede pamabayi, pwede para sa tanan. Kagtani tanan nga pahamot ang muna kung tulokon. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mahamot nga kahang nga luya. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 80 to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 to 38 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang. Isa lang kalinya sa mga nota. Kagang mga nota ay ginger, ginger flower, cardamom, pepper, coriander, water notes, citruses, vetiver, floral notes, kag white ginger lily. Na masimutan mo dayon ang luya tungod sa ginger, kag sa ginger flower, kag sa white ginger lily. Na tapos makahang siya tungod sa cardamom, kag pepper, kag sa coriander. No? Tapos, do aquatic siya kay may siya water notes. Wala ginlista kung ano. Amo man sa mga citrus, wala man ginlista kung ano nga mas citrus. Basta may mga citrus siya. Kag may floral notes siya. Wala ginlista kung ano ang mga bulak. Basta mabulak siya kung simutan na. Kabay pa nga manamian ka mo sini nga pahamot. Kag kung iban pa ka mo nga mga pahamot nga gusto istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!